Hulyo 15 tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Strikto nga pagpanakop sa mga wala nagasunod sa minimum health standard sa Bacolod City ipatuman na umpisa Agosto 1. Western Visayas nakarecord sang isa ka patay bangod sa COVID-19 kaso sang sakit na dugangan sang 68. Sa balita National Health Secretary Duque nagpahayag nga na-flat na ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas humalin sang Abril. Pila ka lugar nga ginpaidalom sa modified GCQ magabalik sa GCQ matapos nagsaka ang kaso sang COVID-19. Kag sa aton balita international health experts ginbutang ang Tokyo sa highest coronavirus alert. Sa sports balita, kontrata sa mga PBA players nga mag-expire pag-alawigon na tubtob Desyembre 31. Kag sa aton balita entertainment and Chongdi may panawagan sa mga artista kag ginpahayag nga hindi ini ang oras agod nga maghipos. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, minimo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radyo! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose. Una sa aksyon! Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye-nasang mga balita lokal. Mag-uumpisa sa Agosto 1 ang pagpanakop sa otoridad sa mga persona nga wala nagasunod sa minimum health standard diri sa mga syudad sa Bacolod. Una nga nagtukod si Mayor Bing Leonel Diaz ang Quarantine and Health Protocol Compliance Council sa tuyo nga mapasangkad pang kampanya sa pagpatuman sang health protocol. Ini ang base man sa Executive Order No. 47 na gini-issue ni Mayor Bing kag napirmahan sa tong Hulyo 10. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran, Chairman sa Bacolod IATF, nabutang sa iyo ang pagtukod sa task force disiplinang iya pamunuan upod si Wilfredo Giolingo bilang Action Officer. Suno kay Familiaran, ila sa karon ginahulat ang iga-imprenta nga citation ticket nga iga-issue naman batok sa mga violators o kung wala nagasunod sa mga health protocol kang isang curfew, pagsuksok sang face mask kag social distancing. Ginehemplo sang Vice Alcalde ang pungsod Thailand nga disiplinadong ila mga pumuluyo, rason nga sa sulod sang 48 dias wala na sang may record nga local cases sa ilang nga pungsod. Vice Public, paano mo, follow ka mo? We are very serious sa sining bagay. So, ang 200 pesos na ilapan natin kilo ng bugas. Manibot kami sa Bacolod, kalpanakpon ka mo namon. Target date is August 1st. Dapat yan si Vice Mayor Alcida Familiaran. Nadugangan sang 68 ka kaso sang COVID-19 ang Western Visayas subong adlaw. Base sa datos ng pagwas ng Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo ginalakipan sang 28 ka mga Negrosanon, 21 sa probinsya sang Iloilo, 13 naman sa Guimaras kag 3 sa syudad sa Bacolod kag Iloilo. Samtang isa sa 68 nga nagpositibo ang na-record nga nabatay sa tung Hulyo 7, apang sumong lamang nagwa ang resulta. Ang Western Visayas may 639 kabilugan nga kaso sang COVID-19 kag 12 ang napatay. Nagalaom si LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga matigayo na sining nga bulan sang Hulyo ang pagdihon sang Memorandum of Agreement kon MOAS tunga sang iya talatapan kag lokal nga panguluhan sa Bacolod City ang sa plano nga pagpahamtang sang ila talatapan sa bahin sang City Hall. Suno kay Osmeña, sa tion nga makompleto na ang amo nga proseso, kinahanglanon sini sa gihapon ang duga nga panahon para sa pag-renovate sang lugar. Nagalaumay ni nga kun tani makaumpisa na sa bulan sang Agosto ang ila operasyon para man sa benepisyo sa mga pumuluyo sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga naga-follow up sang ila mga concern. Sa piyak kabahin gin kalipay man ni Osmeña ang lubos nga kooperasyon kag suporta sa mga operator kag driver angon sa pagpatuman sa nagakaigo nga health protocol bilang nagapangunang nga lihok batok sa ginakabalakan nga paglapta sang COVID-19. Nagahulat pa sa karon ng talatapan ni City Councilor Rojas o Cindy Rojas ng Travel Authority nagikan sa Provincial Director ng PNP sa probinsya sang Cebu angot sa Bacolod non Elizais nga magapauli sa syudad. Sunog kay Rojas ang chairman sang Action Team on Returning Non-OFW Residents, hindi pa magkapauli ang mga Bacolod non LSI nga yara sa Cebu City bangod nagapabilin nga ECQ ang lugar, pero sarang naman nga magkabiyahe pabalik sa Bacolod ang mga LSI nga yara sa probinsya sang Cebu.
Dugang pa ni Rojas, iya pa sa karon ginahulat ang ginapangabay nga travel authority na gikan sa PNP para sa masobra isa ka gatos ka mga Bacolod non LSI sa Cebu Province nga nagpaigangot sa iya tatapan. Suno sa konsehal, sa karon ay mga delayed results ng RT-PCR test ang amat-amat na nga nagwa. Subong adlaw, kapin sa 50 ka mga LSIs nagikan sa Manila ang nag-abot sa syudad sakay sa Philippine Airlines. Sa dugang pang balita lokal, ginpermahan na ni Governor Bong Lacson Lastres subong hapon ang Executive Order kon EO number 20-32 series of 2020 nga nagapalawig sa pagpatuman sang Modified General Community Quarantine kon MGCQ sa Bugos nga Negros Occidental tubtob Hulyo 31 tuig 2020. Sa duha ka pahina nga EO sang gobernador iya ginpahayag nga ini ang mga epektibo umpisa alas 12:01 sang Hulyo 16. Sadtong Mayo una ginpermahan sang gobernador ang EO nga nagapaidalom sa probinsya sa MGCQ umpisa Hunyo 1 tuig 2020. Sa idalom sang MGCQ ginatugutan ang tanan nga mga persona nga makagwa sa puliana. Pagbukas ang establishmento nga may maximum nga 50% venue capacity kag stricto sa gihapon nga ginapatuman ang physical distancing kag pagsuksok sang face mask. Ini na ang ikaapat nga tion nga ang probinsya sang Negros Occidental ang ginpaidalom sa MGCQ. Nagapati si Municipal Mayor Dr. Hilson Tobilyara nga nalatnan sang 24 anyos nga Iloy sang COVID-19 ang 8 ka bulan sini nga bata nga mo ang COVID patient number 3 sa Banwa sang San Enrique. Suno kay Tobilyara, una nga nagpositibo sa virus ang Iloy kag ginpaidalom sa istrikto nga home quarantine sa barangay Gintulir o Torilan sa San Enrique. Dugang pa sang alkalde, mabudlay na para sa Iloy nga magbiya sa iya bata mangod ini ang padayon pa nga naga-breastfeed. Apang ginklaro ni Tobilyara nga ayon ang Iloy nga amo ang COVID patient number 1 sa Banwa matapos nga magnegatibo na ini sa repeat RT-PCR test. Suno sa alkalde, malayo sa iban nga panimalayang puluyan sa Mag-Iloy nga ginabantayan sa mga barangay tanod kag ginadulungan man sa nga bulig ang okon sang Banwa. Ang Mag-Iloy nga LSI sa rin sa Manila ang nag-abot sa Negros Occidental sang Hunyo 18 kay ginpaidalom sa quarantine. Hulyo 14 sa magpositibo sa COVID-19 ang bata kag kalakip sa 11 ka mga nagduga nga confirmed cases sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time, indigate magkalipat nga maginom sang properties sa quarantine nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar ag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Sa delivery sa inyo nga balay. Kalusugan yan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Dato mga ka-aksyon, ginapangita mo balaw epektibo man nga food supplement para iya sa hypertension, diabetes, may kudra nga dugo nga nagadulot man sa nagkalain-lain nga sakit. Ari ang niya mangostina, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang santong Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga nagapanguna nga balita nasyonal. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa masulhay ng pagpamulis. Action namon sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. So sa sininga mga tinion panibago na action Yes. nga do ka segment kumbaga nga after or may sang allotted time para sa greeting sa ating mga ka-action via Facebook Live. Kumbaga on air kita sa radyo pero sa Facebook Live, live man kita, no? Pwede kita makatamyaw. Sa mga ka-action namon nga naga-monitor subong nga hapon. So may hapon lang kay Jean Oy, Cesar. Good evening, Action Ann, Defensor, and Action Dale Salazar. Kay Tintin Constantino Daradar, good evening, Action Radio.
kay Kathy Veer. Mayong hapon and mayong gabi kay Sheila Alagos. Good evening man sa inyo dira. Kay Sir Ed Direka Fort, sang OTTG Christine Taxi, mayong gabi, mayroon nga pag-monitor. By the way, Action Dale, good afternoon lang na kay Miss hindi ko ma-pronounce ang iyang name, San Mercado. Mayong hapon na or mayong gabi lang, mayroon nga pag-monitor dira sa imo, ma'am. Alright. So sa mga ka-action namon, nga padayon nga nagasuporta sa Action Radio Bacolod, pwede gid na makapost sa inyo sa mga concern, greetings sa comment section sa kada Facebook Live, no, kada public affairs program sa Action Radio Bacolod. Kag kun may mga scoop sila actionan, may mga news dira sila nga palibot, tupad balay nila, pwede gid sila makapadala sang mensahe kag litrato sa Facebook page sa Action Radio Bacolod para ato nini ma-verify kung bala tuod kag ano gid ang nagakatabo aktual nga nagakatabo sa lugar sang insidente or aksidente. Sakto gina Action Dale kay para inform man ba lang public in terms especialmente subong kay ang issue sa COVID-19 do everyday na lang hindi gibla madula sa aton Action Dale. That's why nga kinahanglan gid naton nga ma-inform sa tanan iya nga mga details ang sa sining issues ng COVID-19 as well as ang iban pagid nga mga information nga nagakatabo sa palibot diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Correct Action An. Recap lang kita, si Gov Bong Lacson nagpapanawag na sang executive order nga formally extended ang modified GCQ status sang Negros Occidental Action An. So same man sa gihapon kung ano ang usual naton nga gina-practice from June to July or until July 31st. Same man sa gihapon Action An, pero ang Bacolod City wala pa nakagawa formally si Mayor Bing. So amo na siya karon ang ginahulat or ginaangan na anganan Action An. So 40 seconds na bilin, magabalik na kita kag aton pamatian, no? Inyo pamatian ang mga balita national subong nga hapon. Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litali na sang balita national. Nag-positibo sa COVID-19 si DPWH Secretary Mark Villar. Ining ginanunsyo ni Villar siya Facebook post subong adlaw matapos nga nagapakita sa COVID-19 test nga positibo ini sa infection. Si Villar, 41 anyos, ang ikatatlo nga cabinet official nga nakaangkon sang masakit. Kag una na sadto Sanday Education Secretary Leonor Briones sa Interior Secretary Eduardo Anyo. Si Villar ang ginhingadan nga Chief Isolation Czar sang gobyerno nga trabaho among pag-upgrade sa mga pasilidad bilang mga quarantine centers. Samtang ginanunsyo naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga negatibo ini sa virus. Si Villar kag Roque ang nag-upo dininikdan nga simana para sa pagpermahan ng isang kontrata angon sa pagtukod sa duha ka bago nga segment sang Cavitex C5 Link Expressway. Ginkumpirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque nga may pila ka mga lugar sa pungsod ang magabalik sa General Community Quarantine o kung GCQ halin sa Modified GCQ tungod sa doubling rate sa kaso kag critical care capacity. Ginhimo ni Roque ang pahayag matapos nga natalana nga mag-anunsyo sa karon sa nga panibagong quarantine classification sa mga lugar sa pungsod si Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Roque, may 4 ka syudad kag 1 ka probinsya ang nag-apilar
angod sa ila quarantine classification. Dugang pa ni Roque, amat-amat na nga na-manage sa Pilipinas ang paandam sa COVID-19 matapos nga ang gobyerno ginakonsiderar ang pagpaidalom sa pila ka mga lugar sa new normal. Samtang nangin madinalago ng Pilipinas sa pag-flatten sa COVID-19 curve. Inisuno kay DOH Secretary Francisco Duque III sa giniyang pamangkot angot sa study nga pagsaka sang local COVID-19 cases. Suno kay Duque isa sa conclusion sa palayagsining na flatten ang curve amo ang mas naglawig ang doubling time sa COVID-19 infections. Ginpathag ni Duque nga isa pa ka rason nga na-flatten sang pungsod ang curve amo ang mortality doubling time nga mas naglawig o kunyara sa moderate risk classification. Sa dong Mayo, ginpakamlaot si Duque matapos ang statement sini nga yara na sa second wave ang Pilipinas kasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases pero sa ulihi, inyang nagpangayo sang pasaylo kaging klaro nga ang pungsod ang yara sa gihapon sa first wave sang outbreak. Istriktuho na umpisa Hulyo 20 ang paggamit sa motorcycle shield sagod nga mapunggan ang paglaptas sa COVID-19. Suno kay Interior Secretary Eduardo Año, sa karon ginasita kag warning pa lamang ang ginahimo sa otoridad apang umpisa Hulyo 20 pangdakpo na ang nagalapas. Ang pag-angka sa motorsiklo ginpanugutan umpisa Hulyo 10 para sa mag-asawa lamang kag kinahanglan may physical barriers agud nga malimitahan ang paglaptas ng virus. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gidamang sini. With vitamin D3 and mangosteen fruit extract. Mayong hapon sa mga ka-action namon ni Watt sa mga bago gid lamang naka-monitor via Facebook Live sang newscast namon ni Action An, Action Balita Evening Edition. May nagapamangkot reaction an from Joshua Diavaro Malan. Good evening, sir. As lang kung nagbalik ng biyahe buwas halin di sa Cebu, no? So sa case Action An, sa mga LSI naton from Cebu City, ang bali Councilor Cindy Rojas nga hindi pa pwede bawal pa. since kontrolado sa gihapon or limitado ang movement sa mga tao, pero kung Cebu Province Action An pwede na yan makabiyahe o galing hambali Councilor Cindy may ginahulat pa siya nga travel authority nga isa sa mga requirements para kompleto ang documents kag makatabok diri sa may Bacolod City Action An. Yes, Action na deal information lang naton sa itong mga ka-action kaya subong man nagwa ang impormasyon update naton para sa COVID-19 na case bulletin diri sa Western Visayas. Sa karon Action Dale 688 na ang total sang confirmed cases sa COVID-19 diri sa Western Visayas matapos ini nga nadugangan sang 77 subong nga adlaw. Ang active cases or aktibo nga kaso 430. Recoveries naton is 246. May ara man kita sang additional nga recoveries 22 ini sila kabilog. Galing kay masubo diri Action Dale kay nadugangan kita isa ka napatay, isa ini ka 80 years old nga lalaki nga taga syudad sang Iloilo. Ini siya ang na-report nga napatay siya July 7 pero ang iyang result for positive na subong lamang nagwa Action Dale. Ang kompleto pag sinikaron mga additional pag nga information naton nga ihatag man angot kung sanay sino inadri ang mga nagpositive di monitor lang sa aton mga ka-action from time to time kay ga-update gid kita sa aton man nga Facebook page. Nagpasalamat si Joshua Diavaro Malan ng Action An sang nasabat naton nga sining concern angot sa biyahe sa mga LSI from Cebu pabalik diri sa mga syudad sa Bacolod. Kung may mga concern ka mo pwede gid ka makapamangkot kung may ideya kami kag kung may ihibalo kami pwede ginamon masabata ang inyo sining nga mga pamangkot based man sa mga interviews naton sa mga city officials kag kapulisan. Action An masubo-subo no sa pinaka-latest nga bulletin sang DOH 6 Action An. Bangod makitaan diri naton nga may pinadiri ka mga cases hindi locally stranded individual, hindi man OFW ang nagpositive sa COVID-19. No, like sa case diri like may Manapla, may Ibi Magalona, may syudad sang Sagay, may syudad sang Silay Action An, hindi OFW kag non-LSI man Action An.
So amo na ang balantayan pag gid kay kinahanglan nga i-update man sa kada LGU Action Day kay para ma-inform ang public kung ano ang ila sina nga background kag di para ma-secure man ang kulba sinada sa karon nga ginabatsyag man after knowing nga ang ilang banwa or ang ilang syudad ang may na-record iya nga non-LSI kag non-OFW meaning wala diri or within lang gid diri mismo sa Negros Occidental or diri mismo sa syudad sa Bacolod. It could be man action nga mga healthcare workers naton or mga frontliners ba lang nga na-infect like mga nagasikaso, like mga driver, pero wala kita naghatag konklusyon nga mga healthcare workers ining mga non-LSI kag non-OFW nga nag-positive. So karon sa action firing line, bantayan nato ang background sining mga nag-positive kay Mera. Silay, Sagay, Ibi Magalod na manapla actionan kag even diri sa mga syudad sa Bacolod may raman non-LSI kag non-OFW 30 years old nga lalaki male pero naka-facility quarantine naman actionan. So amo na balantayan lang na naton kag syempre unsa liwat sa aton mga ka-aksyon padayon lang nga pag-monitor. Kag ginabase naton sa data nga napagawa sang DOH hindi tanan nga gina-background basang pasyente ma-release nila dayon kung anong background nila kadto, anong travel history, diin siya nagtender. So, amo pa na ginabantayan kay gina-follow up man sang mga media no regarding sining COVID-19 situation diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Yes. Kay importante ang LGU active man bala action day to inform after knowing sa mga cases kay sila lang ginaang kahibalo ilabi na gid sa background. Okay, balik na kita sa Sa aksyon! Kag sa detalye na sa ngaton na balita international, ginbutang sa mga health experts sa highest alert para sa coronavirus infection ang Tokyo sa Japan matapos na alarma sa damlag lamang pagsaka man sang kaso. Samtang ang gobernador sa Japanese capital nagpahayag nga ang sitwasyon sa lugar makabig nga rather severe. Ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Tokyo nagdugang naman sa pagsaka man sa pressure sa mga policy makers nga nagahimo sa nga paagi agud iya nga mapatibong ang world's number 3 economy. Nga suno sa mga analyst, mahimo ini nga mag-usmod sa malawig nga dekada bangod man sa pandemic. Sunod diri kay Norio Umagari, ang director sa National Center for Global Health and Medicine Hospital, matuod nga nagasaka ang kadamuon sa mga pasyente sa COVID-19 kag ang Tokyo yara sa red stage, ang pinakataas sa 4 ka level sa nga metropolis system. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita, gin-anunsyo ni PBA Commissioner Willie Marshall nga ang mga PBA teams nga mayara sang opsyon nga palawigon ang manag-expire nga kontrata sa ilang mga players tubtob sa katapusan sang 2020. Ilang ka mga players ang mag-expire ng kontrata sa Agosto 31, lakip na si San Miguel players Arwin Santos kag Alex Cabagnot. Sa Philippine Sports Writer Association Forum subong adlaw, ginpahayag ni Marshall nga nagdesisyon ng governors nga tanan nga players ang extended tubtob Desyembre 31 bilang option sang team. Ang mga kontrata nga hindi pag-i-extend sa ilang mga teams ang mangin free agents. Ang players nga ma-extend ang padayon nga magasweldo bisan wala sang PBA. Una sa balita, una sa aksyon!
Kag sa atong balita entertainment para sa aktor nga si Enchong D kung hindi ini ang oras agud iya nga maghipos lamang ang mga pareho niya nga artista. Sa iya social media pages gininsistar ni Enchong nga hindi siya maguntat sa pagpalayaga batok sa mga kasalanan nga nagakatabo sa pungsod. Panawagan man ni Enchong sa iya mga kaupod yung mga artista sa ABS-CBN nga subong ang panahon agud ipakita ang ila pagkakapamilya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time. Hinyo nabatian ang kabugusan nga mga detalye ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 15, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defenso. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon